Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 9:37. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaaluan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! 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 Nueve minutos nakaligas atak ng alas 9 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Mayong gabi Bacolod, mayong gabi Pilipinas. Aksyon Night Patrol, temporaryo kita anaya. Nga magapongko dari sa trono ni Aksyon na Eric Magbanwa. Ay man subong arapan nagapadayon. Dara sa maya SMX Convention Center. Ang ika-5 na nga tingog kag Handurawan Awards para sa mga manawag-waragwag sa radyo sa AM man o kon FM.
Kung makahingagaw si Action Eric, magabulos man siya sa aton kay Dugay. Yaman si Action Eric Magbanwa, isa sa mga nominees sa sining ginapatigayon nga 5th Tingog kag Handurawan Awards sang kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas kon KBP sa subunggid nga mga tiryon. Why nagpalibak ay na so. Action Radio Philippines Standard Time alas 9:42. Sorry, Gid. Late gamaya. Pero tapos ang Tingog kag Handurawan Award sang kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas dira sa SMX sa SM Reclamation Area. Ay mingin nga nakapungko lang si Loverboy kag nagabot man ta. Timing kaya natapos-tapos gid ang programa. Ihatag ina karon nga report ni Action ang Defensor. Pila to do pito gito ka mga taga-Action Radio ang nakakuha sang 8 ang nakakuha sang award. Do halos nakuha gid tanan sang taga-Action Radio bakulod ang among award, no? Well, karon nga adlaw is Sabado night. Sabado nights, walang patid ang gimmick pag ikaw ay very lucky. Sabado nights, umuusok ang music, dito walang makakasingit. Sabado nights, syempre Sabado nights, abangan natin kaibigan kahit kailan. Sabado nights, oh Sabado nights, ito'y bigay sa akin. Oh Sabado nights, cool na cool sa akin. Wow! Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sabado night, petsa 29, katapusan ini nga adlaw, kag katapusan man nga petsa para sa bulan sang Pebrero, buwas nga daw sa ato sini pagbugtaw, magasangko na kita sa bulan sang Marso. Ang ginahulat-ulat man sang tanan, sabi na gid sa mga estudyante, kay ang bulan sang Marso, amo inibali ang bulan nga makapahuway-huway lawig ang aton nga mga estudyante after sang ila sini nga graduation day. Sabado night naman nga edisyon sa inyo sini nga palaton turas kinahanglan niwat naman aton nga maging kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton sini nga news team, aton sini nga correspondent. Sa pagdulo naman nila sini sa pinakaulihi labas na tipon nga mga report. Police report official nga balhag sa police blotter entry sa ato sini kapolisan Central, Southern kag Northern Negros. Of course, ang ato sini mata kag dulonggan oras sa kagabi ang aton sini nga patrol 2, ang ato sini nga Crosswind Patrol. Liwat naman nga magalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod, ato naman liwat nga bantayan kag imorsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon.
Anano man nga mga eventualities from where the action is. Ara si aksyon, mamang ang depensor nga mag-responder. Back to back sa aton sini nga piloto, aksyon papang Alvin Graba. Ato mapagbantay sa pinakaulihiman nga mga balita, update sa balita nasyonal, balita international. News Center sa Action Radio Bacolod pang Sabado night. Builog nato na puwersa ni Loverboy Action Marlon Hinabaya. Opdal magkita sa aton siring nga mga technical partner diri sa studio, master control sa technical side, si broadcast engineer Nelmar Madera. Backup diri kay IT expert Action JM Bikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad Sangbago, ang puwersa naman ni broadcast engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinalagadang kurman Action ay patrol program Lunes Tubtob Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa, op din ninyo ko sa nabilini sa kaoras 14 minutos nga pagpangalaga inyo panatuntunan. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol! Una kabayan sa ato sa pagpangalaga, ginadulong sa inyo sa kaluan sang Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Nagabulig limpyo, pabakod kag nagabalanse sa aton sininga immune system. Nagabalanse sa mga sistema sa aton lawas. Ang isa pa sa sikreto sang Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ano ang sobra nga dapat buhinan nga kabangdanan sa balatian? Sobra nga kalamay. Ano pa? Sobra nga kolesterol. Sobra nga uric acid. Sobra nga asin. Sobra nga katambok. Sobra nga acid, constipation, kag iban pa. Ang Evergreen Herbal Capsule, mabakal ninyo ini sa bisan diin nga butika sa Bacolod kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental. More information about Evergreen Herbal Capsule, anong benepisyo nga mahatag sa iyo sa nga lawas, pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa cellphone number 0910-126-4595. Pangitaon nyo lang si Doc Crispin Hico. That's why ginarekomendar sa inyo lagad, ginarekomendar sa Action Night Patrol Program, magtumar sa Evergreen Herbal Capsule, adlaw-adlaw, ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol! Hindi mga bahay sa ato sa ikapagpakalagag, ginadulong sa inyo sa kalawas sa Dr. Alfred Mangosteen Soap. Para nga magdula bala ang baho sa inyo sining nga lawas. May mga tao ko isa nga kung balason, puwerte ka anghit sang baho, no? Puwerte ka isog sang baho. Di para nga madula ang baho sa aton lawas, gamit kita Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Para nga mag-serbi, mangin matinlo, ang aton lawas, kag smelling fresh. Wala sang baho nga babilin sa imo sining alawas kung ang imo gamitom Dr. Alfred's Mangosteen Soap. That's why sa iyo sining papabalaklom sa mga grocery store, ayaw magkalipat, lista ha para hindi ka malipap. Tandaan ang alam, Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol!
course, ini mga bahay sa ato sa ikapagpalagad, ginadulong sa inyo sa karawan sa Santon Plus Herbal Oil. Kombinasyon sang madamo nga yerba. Santon Plus Herbal Oil, manami nga ibanyo sa panuhod, kag panalakit sa lawas. Santon Plus Herbal Oil, isa kapahid, dula ang sakit. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Night Patrol! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:51 na. Daw manaya-naya ang lakat subong sang panahon, nami ang aton sining tiyempo. Ang kalangitan na puno sang kabitunan nga nagaigpat-igpat, nagahatag sang dugang nga kasanag. Ato sa kapulisan, as usual, ara na sila nagapatigayon na sang pulis sa Visibility Patrol, nagapatigayon sang ginatawag nga Saturation Drive. Tatag sa nila sa mga areas of assignment, agod nga mapasiguro nga wala sa mga aksidente ka mga insidente. Kalingiti kung kaysa hindi tagin malikawan bla, malutsan gigita kung kaysa, kundiin pa nga mabinin tayo ng atong kapulisan kada adlaw nagalibot sa ila sining area of assignment para lang mapasiguro nga may matawhay isa sunlog ba mla. Isa hindi mapapaktan may mga aksidente, may mga insidente nga magkanabo sa aton sining palibot-libot sa dakpanwa sa bakod. Importante nga nagarespondera ang aton sining nga kapulisan. Kaya man wala permi ang hambal kong ang krimen beyond control sa aton kapulisan. Sino man ang chief of police gusto nga may permi lang kaso tiniruhay, puldapanay, pinatsanay sa area niya, wala. Galing kita mo na silingko, beyond control sa aton sa kapulisan, ining mga nagkatabo nga krimen. But, importante, ginaresponderan sang padasig sa atong kapulisan, kag kung pwede lang, within 24 hours, masolusyonan ang mga kaso. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action! Night Patrol! Amo nang pinaka-importante gid sa tanan nga bagay kay ti ang mga krimen bulati kung kaysa kinanglanon di man kung isa pagtutok man mo. Hindi na bilis siling nga pasapaya lang ang trabaho ta sa pagfollow up sa pila ka mga kaso krimen nga nagakatabo diri sa aton nga palibot-libot sa aton sining nga probinsya, especialmente diri sa Bacolod. Ang pinaka-importante nga tagaan tagin importansya nga maaksyonan kung pwede lang masolusyonan ang mga krimen nga nagkatabo diri sa aton Bacolod. Kaya mo na yung konsuelo nga matag sa mga concern nga mga biktima mo o if not sa mga pamilya sang biktima nga matagaan ng sang madasig nga solusyon tagaksyon ang mga krimen. Kaya na permi nagakasalalay mo. Nagakasalalay ang madasig na paghatag solusyon, postisya sa mga kaso nga nagakatabo diri sa aton palibot-libot sang probinsya. Ayos! So, itugyan tara sa aton kapulisan, ha? Importante da nga pag may krimen, importante da pag may kaso, immediately responder. Responder nga may pagtutok kag may pagpaluwap sa mga aksidente, sang mga insidente nga nagakanabo sa aton palibot-libot. Ayos! Action Radio Philippine Standard Time, alas 9:55 na.
May nabilin pa kita nga bali 50 kung may nabilin pa kita nga bali 5 minutos. Nagapangot kita sa oras nga alas 10. May gabidira kay Rogelio Toto Catalbas Jr. Ara na siya nagatutok sa atong sininga pagpangalagad. Misis siya, kabataan niya, pati ang amon amigo sa Puno Lunok. Gapa urok-urok man pamati. Sakay Madam Connie Delfrado and the family, happy listening. Sakay Madam Connie Delfrado, dulid noni. Sakay Police Major Lowell Garinganao, sir, may gabi dira sa imo. Na baton ko ang imong ginpadala. Salamat kita. Sakay Police Major Lowell Garinganao, ang Chief of Police sa Banwasang Kawayan. Sa Iloilo, araman si Norma Calisterio. Norma Calisterio Bunda, nagapaurok-urok. Agapamati kada gabi sa aton si Manang Dolor, kag si Manong Rolly Samson Magbanwa. Dara sa Banwa sa San Enrique sa Barangay Baliwagan, ang panamiyaw halin kay Inday RM Samson. Ang mabuot kag mapisan nga bata ni Manang Dolor. Namiyaw ko lang mga gabi dira kay Toto Milili Oligo. Dira sa area sang Barangay Tangub. Sakay Kaloy Namlif. Sakay Kalil Failman, Kalil Failman. Si Kaloy Namlif. Suli ni mo. Sa Honor. Si Rachel Blancapti, naramang kapamati sa ato, no? Kag si Bongbong Ligaspi, kapaurok-urok man. Toto Kerwin Hamindang, salamat gid. Kay Toto Kerwin Hamindang, sa imo sining greetings. Kay Joda Hamindang, may gabi kay Inday Mabelda. Di maala. Kay Hernani Gotano, kapaurok-urok gid. Kay classmate Rolly Villaros. Kay classmate Rolly Villaros dira, sa iya dira nga misis, kabataan niya. Sa kay Mr. and Mrs. Rodney Robertsons, kapaurok-urok gid, no? Paring kaya na sagay dira sa Tokyo, Japan, hindi man magpaulihi. Pero may man kapaurok-urok, ha? Sa kay Boss Kenneth Ngo, may gabi gid, ha? Kay Boss Kenneth Ngo, nangin, nangin paborito yan, ha? Ang aton programa katagabi, no? Si Boss Kenneth Ngo. Sa kay Inday Chona Perez da, ngayong gabi, Kenneth Valencia. Sa kay Romila Salibio. Mami Elsa Veri, kay Bradji Dila, kay Katubok Noida. Paurok-urok, gino. Dara sa may Tabaw Valladolid, monitor man sila da. Pamilya ko dira sa may Tabaw Valladolid, monitor sila. Halin ini kay Bitok Mokoyko sang Dumaguete. Nonoy Henry Saladanda, may gabi, ha? Kasi sa Hong Kong, lantaw sa ito, no? Si Ray Jan Tan Villalun. Hindi man mapaperdi ka, paurok-urok man siya. Pamilya Tobilandra sa Masipalay, kag Kalago. Pinatamyo ka mo ni Sergeant Tobilan, si Waray Bilan. Mr. and Mrs. Ernie Encarnado da, may gabi, ha? Nagmayo lang nga pagpaurok-urok. Ayos? I-check tayo ng report sa ato sa patrol at to, Coastal Patrol. Ipa-consolidate kay Action and Defensor ang nagranabot dira sa SMX, ang mga awardee winner from Action Radio Bacolod Walogid ang nakakuha sang award sa Tingog Handurawan sang KBP, kabayan ni sang World Radio Day. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol!
Patrol Field Reports. Yari si Aksyon, ang defensor sa Report Patrol 2. An, may gabi. An, please come in. Action na, Eric, mayong gabi. Yes, kamusta? Congratulations. Kamusta? Yes, okay na okay. Good action, Eric. Kag syempre, congratulations sa aton yung mga ka-action. 8 out of 10 na ton ka mga Yes. padala action, Eric. Mm-hmm. O nga, naging participante man sa aton iagin, patigayon man nga atingog kag Handurawan Award. Yes. Walugit action, Eric, ang nakasulod. Congratulations. Yes, di ba? Bugal kita sa Action Radio. Siyempre, congratulations sa number 1 gid sa aton nga station manager kay Ma'am Dot na di maala magbanwa action na Eric. Yes. Ay ti kun hindi man sa iya nga pag-effort kagabulig sa aton suporta. Wala man ni naton makuha ang Of course, nga mga ang prestiyoso nga mga award. Isa man dira sabihan nga nakuha halos ang Action Radio Award ang pagpanikasog kag pagpaninghwa man ni Action Jan Diaz. Yes, kay Action John Diaz paged. Kaysa gid actually ang behind sinaman mo nga kung nga ang nakwarto ni nga mga award man. Oo, Ang sining effort, ang sining hibalo, ang sining expertise daw halos napuslan niya gid kag ara gid. Kada magsulod yung na aksyoner, kakabatian ko bisa, yes, 3 na lang. Nagbunga gid ang pagpangabudlay ni Action Jan. Opo, ginagakabatian ko, congratulations man kay Action Jan Diaz. Yes. Sa iyang time and effort sa pagkompleto. Correct. Aton iyang mga top 10 na ton bilang kabahin man sa tingog kag Handurawan Award Action Eric. So I'm so excited man, di ba? Ibang nawag naton ang 8 talan Action Eric ka mga nakuha sa nga Action Radio award man sa sining syempre if hindi na ako magsala ika-6 or ika-5. Oo. O nga tingog kag Handurawan Award Action Eric. Yes. Una-unahon tagini ang Anchorman of the Year. Action Art, Action Roville Art. Kita mo na, Action Robilio, in short, Art, ang apelido Tayhupon. Correct. Yan. Congratulations kay Action Art. Congratulations, Action Art Tayhupon. Kasunod naman Action Eric, Reporter of the Year. Di pa dula-duda, bali siya kagina sa akon sa taga-istorya siya. Kaya ay hindi ko na guro makasulod Action Brian Borden. Action Brian Morden. Yes. Diba? So kung kayong yung na ni siya. Hara na siya, kabalo na siya, nakalapot na itong balita sa iya. Muna ganit, tingin na labayan, pati sa namon kay Inaho. Gayong yuhom gid sa atin. Bako, hindi ka pa magpate. Hara na. Ara na, nalawagan na ang imong nga pangalan. Yes. At Action Eric, ang news presenter of the year for male category, Action Boy Duran. Yes, congratulations, Action Boy. Renato Boy Duran. No? Masunod Action Eric, hindi man magpaperde ang sa aton yung special awards for administrative. Yes. Action Nani Kirao. Congratulations, Action Nani Kirao. Diba? Preparahan niya ito nga daan, may ginistorya ni sa kagina sa ako nagtuleksyon Eric. Baya, ginangita, ko nga daan, aksyonan sa nga akon man nga isuksukon sa nga Nayaw, sa kapagita sa isuksok kay na kag ibandiray sa aktibidades, tiya kita, yagid. Nakita, yagid. Tag diba? at least ang pagpangita, may bulta nga maayo. Oo, tahom na tahom to sa kagina. Yes. Congratulations sa imo action na ni Kirao. Susunod Action Eric, Best Entertainment Program for AM category. This is My Life program Yes. ni Action Tita Wilma Sugaton. Congratulations, Tita Wilma Sugaton. Congratulations, Tita Wel. Yes. Ano tani, bati mga sa, ano ba sa Lunes? Hari na isa nga intro nga, Best Entertainment Program. Yes. This is My Life. Oh. Do kuwa-kuwa mo gid ba? Gina-practicean talaga ba? Ang ayan kagid mag-present. Correct. Next year, i-suggest ka kay manager nga ikaw ma-present. Sige para i-practicean ko pagid sa nga, para magnami pag lang ako niya tingon. Na. Ano ang tirada? Production Eric ang Best News Program for AM. Okay. Action! Balita, banat, bulig ni Action, Lex Candela.
Tong. Congratulations! Congrats, Action Rex! Wala kita da. Sa Lunes. Correct. Do may may pa-lunch niya. Matik na Lunes. Ara na. Matik. Hanggang isa Matik pa rin na. ang pinaka nanamian ko with Action Eric. Ining best radio drama. Yes. Kaya ang hindi man basta-basta ang iyang mga kontra. Gani? Ang mga mga na kontra, mga nakatatak na Action Eric man Kagkilala man? O kagkilala man. Then nang ibabaw, timbangan sang katarungan. Amo na, Jack Balaan! Balaan, no? Diba? Nonoy de la Cruz, ang Nonoy director, Simfroso. writer. So, Nonoy Simfroso de la Cruz. Namo na nagtirada. Congratulations. Congratulations, Simprosyo! Paano nunoy ka pa, Simprosyo ka mananggali, ha? Yeah, malunoy-nonoy ka pa nga kanami sa pangalan mo, Simfroso. Simproso! Lagi ta da? Huwag kita na Simproso? Siyempre, Action Eric, aton manib. Icon of radio. Yes. Si, Kuya Ed. Kuya Edward Ed de la Fuente. Yes. Congratulations man kay Sir Ed. Yes. Walo tanan ang nahakot niya sa Action Radio. Kasalamatan man naton Action Eric. Sa aton siyempre mga tagpalamati kay ko na sila man ang naghatag bulig sa aton. Pilaman ka mga balatian. Ini tanan na achieve ta tungod sang wala untat kag maukod nga nagasunod nga pamati sa aton tanan sini nga mga entertainment sa Action Radio. Yes, Action Eric. Sa Jack Balahan. Sila actually ang aton nga mga listeners amon silang serbi naton nga inspirasyon mo. Yes. Without them, kung wala sa ila, wala magkita diri subong. Oo, mo na Action Eric. Kung wala kamo, kung wala kamo, wala man kami diri. Yes. Sa liwat, madamo gid nga salamat. Oh. Congratulations sa liwat sa aton mga ka-action. I'm expecting na sang pa-lunch. Yes. Muna Action Eric sa liwat, congratulations kagakabay sa masunod naman Madugangan pagid. Yes. Kasi madugangan pagid ang kapisan ni Action na John Diaz. Yes. Madugangan pagid ang entry naton. Correct. Hindi subong pulo ang aton entry, walo nakasulod. Kasi pag Correct. next na may 15 na kita ka-entry. Yes. Diba? Congratulations. Wala sa kada award, may ara tayo representative. Hopefully nga ma-maintain tani Action next year. Yes, Action Eric. So, Hopefully nga magapangunag yapon ang Action Radio sa mga awards sa amon nga sahi sang activities ang World Radio Day. kay Tingog kag Handurawan Award. Kay man Action Eric, una sa balita, una sa action. Yes, from where the action is terang ang Action Radio gid. Dra kita ya. Yes, Action Radio. So, sige Action Eric, dili naman kita kay naka-congratulate na kita kag nakapasalamat man. Diri na kita. Kamusta? Sa mga situation sa subong iya nga gabi. Din ka subong? Ang patrol diri kita going kita pa police station number 1. Kasi mang sekyal na may kita sang pila iya ka mga Kumusta ang plaza da subong paglabay nyo? Okay lang plaza da? ang plaza subong maturutaway kay di ba ongoing pasigi sa gihapon ang pag-renovation diri or ang pagpatahom balang nga ginatawag Action Eric. Ang entrance pala din na report ko manit actually nagligad. Ang entrance is may ara na sa pagbago. May ara naman sa mga bangko bala nga may ara ya sang atop. Serbi man nga pulungkuan kag pasilungan kung mag-ulan abi nga nation ara kada yan sa plaza. Gani man. Di hoping madula naman bla ang paglantaw sang tawo. Kaya na balang masikat ang plaza kay tungod man sa mga ano na tawag na mga babaeng mga babaeng mababa ang lipad. Kagang isa pa. In short, mga alsapalda. Ang isa pag Action Eric, inabalang likat-likatan lang, wala nang imo nga kahita. Mo ginasakit sa tanan gid. Uloy-da ka lang dali mo pawayway ka lang dali dugod-dugod pag bugta mo nakita sa bulsa mo. Di mo na gani Action Eric, inabalang dagon-dagon ka na lang pasaka ka station 1 kag magbar-blatter. Na mo na tang tirada. Budlay. Di reklamo ka naman nga piyungan lang ko kadali. Pag kuot ko sa ngakon nga bulsa wala na. Ang bulsa ko ara pa sa bulsa ko way na.
Ay, ba may bulso to, may buslot pa. Oo. Nabuslotan ng bulsa. Ay, baldagin. Action Eric, pero ti hoping nga madula na pag ti ang aton nga police station number 1 sa papanguna naman ni Major Jovel Sidel. I think may ginbutang naman yung mga personnel nga magserbe dira bantay or tagbantay abi Bacolod Public Plaza kay para ma-secure ang mga tawag sa palda ang mga nagapang ngauti direction Eric nagapa inang malikat-likatan lang dula ang email cellphone or ang man nga wallet. Balda, gid balda. Oh, pero mas maya pag may CCTV direction Eric Yan naman, ha? May CCTV. CCTV. Yes, kaya para wala suggest ng dihaw nang mas maayo pag ikaw may ara kaya para makitaan kag madakpan gid direction Eric. Ang mga ginatago na nila. Oo. Okay, may style naman nakadaan sa iban, nga nagapatago-tago. Man, damo da po, no? Si matabunan man sila. Kung da ka man natuon, nga nagpurupungko kada kadali, naduluman ka pa, be. Oo. Si baldagid. Wala ang imong pera. Wala ang imong cellphone. Si balda. Baldabid. O baldabid, gid. Sawa mo na action, Eric, ti survey naman na leksyon sa aton man mga ka-action. Ti kalabanan, pala na-notice kung man action, Eric. Kalabanan, dira sa nagapa-blatter. In terms sa mga issue na mga ginagakadulang ilang cellphone, kadulang ilang kwarta or wallet, abi. Hindi, diri ang taga-dirigid sa Bacolod. Outside. Inabalang Nagpa-amulya na kag naalang-alangan sa ang tulog. Oh, doon napiyong-piyongan lang. Napiyong-piyongan ang kadali. Oh. Gating iman, puro paaga. Kung may time sabi kong kaisa nga nakainom, pag pala hunay-hunay lang kadali, kung piyong, muna na dayon, dula na. Ang lain pa na, bala kung inugbakal, pabugas sa kunsudan, bala. Kapabot mo si Mrs. Bula nga, kaya na si Mr. May dala na itong sudan kay Way Sudan. May tiligang puro Way Sudan. O, tiyan mo pag ina. Tama mo na hulat-hulat ni Mrs. Hasta nalabutan na gabihan ni si Mr. Magkakabot. Hasta nagahan ay gali imo kay nakuha ay gali nga kwarta. O, ti, mayroon lang kung kabalo mag-discarte si Mr. Why na diskarte? Nagahan na gani. Inamin ko bala? Ang diskarte ni Mr. nila nakapakitang gilas kay Mrs. kay ang sintisas na lampos labador. Lampos pinggan. Labador lang, plastic. Labador lang nanay. Ate, tupagin na yung uloy. Laban! So, sa mga ka-action natin, bisan kapoy ka na, mas mayong, diretso ka na lang sakay, jeep para puli. Hindi na magapit na sa plaza. Magluwas na kung may upod ka. Hindi na magapit-hapit pa. Diretso na kay para hindi na biktima sa ngal sa palda. Hindi mabiktima sa mga pawala lang, pero kuot na imo kahita. Nante, para sigurado. Pero kailangan kadlaw mo action, ano ginakutang ka gini? Ito, wala. Pasyag mo lang na yan. Ay na. Pasyag mo lang na yan. Hindi siguro, base. Oo, sobra pa na nga ako yung kadlaw ko yung super lucky ko yan. Sige. By the way, action Eric, bulig man sa aton yung mga kapulisan. Kaya man, sa area sa police station 2, reklamo to nila, din alas 3, hasta paglibot, paglabay ko, ito namon kina, mga alas 7. Okay. Ay, galigong dulong to sila. Nga, burnout? Burnout to sila. Sa station to? Sa police station number 2. Kay Major Sherlock ka ba na? Yes, mag-check ko tandi mo, mag-check ko mo kung ano ni sir, may gamay lang problema or what. Okay. Yeah, halin pa kami di alas 3, ma'am. Ay, tinan ko lang kung anong problema sa ilan niya da? Burnout gito sila tingin panawagan, nagayo sa galing panawagan ko. Kuna mo, hindi lang station 1 ang burnout da? Station 2? Station 2 mo na nakitaan ko, tapos palikodan nila, syempre wala gidya suga, actionary. Kuna mo gali burnout gidya, basta sila niya nila da? Sa ilang parte, sa muna nag-burnout, halin alas 3 pa. Okay. Makuha ta blatter, wala man alas 3. Wise lang na, wag sa Sineco kung anong rason nga nag-burnout, kung anong oras masiga? Muto ginapropamangkot nila. Itawagan nila sa telepono Kaya
burn out, sige lang na function ang telepono kung burn out man. Oh, okay na meron na telepono bisa brand out sa gandar. Di, wala ko binaasa ila, kay ko, ti, awang pagsulod ko pa lang, bala nila, wala kayo yung mama ihatag sa imo. O ti ginot gid no, ginot. Aralas na gani sa gwa. Ay. Alas na sa gwa. Awas police station to kay burn out. Pag suga-suga ko mo, no, hari din talaga tilipon. Init. Init kayo, actionary. Kasi siyempre, ang area, dira bala, cover pag nga daan, may kudalti, ang pag hindi dali makapenetrate man ang hangin. Kaya pag maglabay ka dira, do ka, linong-linong man bla. So, wala ba ito kay kaginuot na ang station to kung wala hangin mo? Do ka pa, ang bla, ang Wala tawag. na sa electric panel ko, nang ginuot na da. Shadow, good action, Eric. No. Sulod ka pa lang na, do ma-feel mo lagi ba ka ginuot yun sa pamatsagan mo. Gani. Pinpa ko na muna, burn out nga ginatawag. Nan. Pati tawagan ako rin sa Sineco, kabay magsigan, Ay, Di ba si dako-dako ang problema da sila? Di wala lang kita kahibalo kung ano gid ang problema. Di po maglawas sa station, tanong igo ang barangay 3? Barangay 2? Paglabay na mo naksyon na Eric, halin sa ila, sa likod gina nila, meaning sa may eskwela, Daxon Alvi, no? Abis. Sa Abis, amo na wala yan. Barangay 4, guro ti wala suga eh. Wala yan sang suga, action Eric. Basta ito pasaka sa Capitol? Barangay 3, action Eric. Barangay 3, go man. Oo, tiyan mo ng problema, gitsubong kay ti, wala suga. Prone pagin nga daan, ti, mas mayong aktuan, alin pala stress kay na? Oo. Man sang may ginpagwa ang statement kung anong reason. I-check lang karo sa Sineco kung mayari, di sila doga post na sila mo? Basta ka po sa Sineco, kasi sang rason ba? Mo na gani, mo is mga bal sinangasamo ni nga area, may ara kami, may ara sila bisang ginakaayo, sabi. Blind ang police station number 2 kung ano to ang issue, subong. Puwal sila ko daw, emergency light? May nakitaan ko sa sulod, isa. O isa lang. Isa lang kabilog. Hindi ka sustain. Ito kung magpa-blatter, dati why ganda kay ang ginagamit nila, computer eh. Wala git. Ate, pwede mo na nila masulat sa logbook nila? Sulat lang. Makod ko siya, bakuti, ng may lang kay mga gurugag, may mga binaragay man ang mga reklamo. Ate, good. Nati, pasalamat man sila, kaya mo malay na mga nag-blatter sa ila. Pa-blatter sa ila, action Eric. Sige, hoping kung tani, magsiga na kay mabudlay. Kung mag-sobra pag-idabi, pilaya ka oras, huol naman ay sa ilang ulobrahon actioneric. Gani man. Kahit hindi man ng isa na ng pag-blatter, may other pag sila nga mga ginatrabaho pagid. Ginahanglan computer or ginahanglan ng computer agud nga maka-function sila sa ila yatag sa ka mga trabaho. Gani pero kung wagi man pa kuryente, logbook na pwede na magamit nila sa mga nagapa-blatter da. Oo, dula gid record Sineco actioneric. Gincheck ko, wala. Why gid? Wala gid so. Tayo nga power interruption on March 3 pa ya. Oo, March 29 wala. Ate, basi kung may kuwanang gora, basi kung may diferensya lang ang linya da. Basi sila. Basi sa mga transformer, mamla aksyon anaw. Oo. Ate, hoping nga makaiula to Kabay pa. Para hindi man sila mag-worry. Hindi to sila pasipat-sipat na lang sa mata nila eh. Correct. Hindi na. Amo na actionary ka. So far, amo may nakita naton mga pila ka sitwasyon sa subong iyang gabi. Regardless, abi, kay ti naglantaw makita kaina, nangin nagkadto makita kaina sa may sa SMX. Ang sa sining tingog kag Handurawan Award. Siyempre, ginsigyan man naton ang pila yan ka mga nalabayan na nga to na. Wala ko bigin nga actually nasudlan gid. Ang mga kalan-an kag balay ilimnan Blackson Eric. Nasabuyan ko diri sa may area sang halin kami kaina. Labay lang dira sa may NGC, meaning sa Guan lagi Blackson Eric. Kilid dalan lang. Kita naton duro-damo-damo ang mga nagakalaon. So, siling mga nagainom-inom, do kaninit actioneric. Jutay. Oo. Bisa temprano pa to, mga paglabay na to, mga 7:30. Oo. Temprano pa kayo. Temprano pa.
Duwa mo na time, di ba? Nga duga relax man ang tao. Oo. In Saturday, pag di may nabaton man nga bonus, kung ina kumera pa. May harap pa na, pero May harap pa? biling ko na jutay eh. Di, amo na, ang pag-happy-happy man sa nga ton mga ka-aksyon, no, galing kay kita yun nato do ka jutay. Kaya ni sa aton di dalong bistasyon, no, do ka jutay man subong. Di gitama ka, inablang sa other nga mga Saturday, bongga nga do kagahod sa nga palibot, may na ba ma-feel mo gid ang atmosphere nga magadto ka sa sinang nga area. Feel mo nga kasad siya kay tungod kadamo sang tawo. Correct. Di subong jutay pagid actionary. Toti may sweldo subong sa iba naton nga mga ka-aksyon nga nagabaton subong. Di kalamanan guro nagbayad guro ni bill. Bill Nagbayad sa tubig, ni? kag bill sa kuryente. Kasi ano bayad? Ha? Kasi ano bayad? Hindi, ama ko. Ang Quiet. Quiet lang. Aton lang to. Oh. Aton lang to. Ginsampul ko lang to, ya. Lagi sampol mo lang to. Grabe, sampol mo ba? Sampul ko lang to, ya. Pero real life situation. Ina. Ano niya tao? Amo na tang tirada. Ano niya tao makarelate na action, Eric? You Yan. know naman. Gani. Ang term ba lang nga adulting? Correct. Baka correct man. Tostos. Pasok. Sige na, Action Eric. Di na kita sa pilaman ka mga nakuha naton iya nga mga report, headliners. Di ayo lang to danay sa ospital. Kaya daw hindi kita ito makakuha. Budla kita ng hospital ko ang balita da no? Ganyan, ano na nag-issue naman sa ila. Nga hindi naman sila pwedeng magpagwaya man. Ano mo, Brian, lang para nasa publiko o di ko tapos ng media magkuha balita nga how makuha ng balita da parang bisan paano pamilya ka baloban kung may dalaloon da nga mga biktima sa ano man nga klase sang aksidente no? Oo, consumption man para man sa consumption sa public. Salamat man nga ang pamilya na kung was na kabalo nga ang ilagali nga pamilya na aksidente na tiruha na patay ano no? Parang isa pagid may balaan kung diin gindala. No. Kagkabalogin sila nga kung ano tabo sila nga mga himata Kung ano tong pila isang lang nga baga wala pagkapulis toto gali mo ka aksidente kis toto mo may kapuli. Kaya nabatian ko to sa radyo na report kis toto kung aksidente tingala ko pang wala pa sa kapuli kay mabalaan mo gid pala kay TV harag gid feedback mabatian mo lang sa mga pasalamata man nga isang kurason loksinda ang may gakwa balita da kay bisan paano mapabadlog gid ang pamilya isang pasyente kay kung isa may mga pasyente sa kurason loksin nga ang pamilya way kabalo nga ara galida ang pasyente sa pag-inactionary. Kita mo, may mga taga-Corazon Loksin nga nagkasaka, di ka nagka-public service sa radyo nga amuni yung ginapanawagan si amuni nga ang bangkay ni amuni, ari pa di, wala siyang pamilya nga nagkadto, wala siyang pamilya nga nag-claim mo na bla? Or wala sa pamilya nga nagpamasyar sa patay mo na, kundi at least dasig na may information, no? Kaging isa pag-inactionary, kinabalang mga Mr. X or Miss X. Ano mo gani na? Amo na ng punto ko gani. Budlay kay hindi na ta makakuha. Hindi naman ta makadeliver Sa sa amo na information. nga bagay na idingot pa nila sa media ng amo na nga balita nga ginakuha sa media. Wala man sila gani. Wala man ng media kasabad ako mag-opera sila kunara masulod emergency room kita kabalo nga sa amo na nga mga klase sang insidente nga ginahingaga ang kabuhiti wala man ta church hindi man ta pwede kasulod sa emergency room kag sa ER nga mag-interview sa pamilya da kay ginasakuan kag ginalagas nga makasalbar man ang tawo mo hindi bla? Sectionary. Tapos na guro kung nagtawhay na. Oo. Pwede ka makakuha. Correct. At tapos, ang pagkuha naton ara man natin gakuha sa record book sang security guard ha. Sa record book lagi dyan sa da man security tasta guard. pero wa man taga sulod-sulod nga nag-interview sa kung sino nga pamilya da ang na tabuan sa insidente kung aksidente ni bla? Amo na actionary. Kabudlay kay amo na ganing natabo, hindi na ta makakuha. San naara na gilala sa gwa, di ba Japon pwede? Ano man, basi wala ang sa ulihin na actionary, ma-issuean sila nga may ginatago sila. Wala ba ang punto realidad actionary, ka ma-issuean sila nga may ginatago sila, kaya hindi nila pag ipagwaaw ka mga record na para manaya sa public consumption, hindi manaya para lang sa aton. Correct. Yung purpose manaya sa media para magpapalayag or
pahibalo kung ano ang mga nagakatabo. Correct, correct. Kung hindi ta na mapahibalo, ti wala gito know-how ang tawo nga natungdan. Pawala na lang uli ka na kabaloy ng pasapasa na lang. Inabalang lugar nga makahingagaw ka pa. Kay halimbawa, ang imo yung pamilya, 50-50 sa ospital. Hindi ka na makahingagaw kaya ti wala ka malang kakuhaan sa impormasyon. Gani. Hindi gindala kag kung ano ang pinaka-latest niya nga medical condition. Na, naman na importante. Ate, amo ng budlay. lang, Good luck sa inyo corazon uksin Ti, saan pa na makuhan? Saan pa naman? Ito, wala pa kay Japon. Huwag pagid, no? O dapat mapagwa man sila bala sa ngilay yung statement. Iti, budlay mo na mo nga idingot pagid nila ang amo na nga mga kagamay nga mga information man. Oo. Kay para malanaya sa consumption man sa public. Di, amo na lang da. Budlay, no? Mura gani ni kami na gani effort para maka-relay kita information. Sige na, action, Erika. Tama na ko na. Na-stress ko sa ila. Char. Ano ka? Na-stress. Na-stress ka, Gidya. Stress ako. Sige na, action, Eric. Di na kita sabi naman ka mga nakuha natin yung report sa area naman yung bladder entry na kita danay. Oo, blatter entry na tanay kaya kung hospital, daway pagid. Lagit. Maladas la. Inyo na nga. Gani. So, Direct Action Eric, sa police station number 8, duwa-3 ka mga persona ang nagreklamo batok sa isaya ka lalaki nga ginaligar ang nagpalayag sa ila sang masakit nga tinaga. Tinapaitog-isog, Black Eric nga ginatawag. Oo. Ang ginaligar pa nga nagpanghaboy isang bato. Aba. Wala, hindi ka may isa nga naiguan. Uy. Sa mga nagreklamo, naiguan. Dugang sinakaroon nga detalye, bantayan man. Kaya naman yan sa police station number 4, ini pagparecord naman sa isa iya ka babaeng angot sa iya nga sarakyan. Okay. Ni matapos iya nga naguba. Pero ang punto, Direction Eric, ipa-record niya. Oo. Pero siya man yang nakabunggo. Okay. Hindi naguba lagi ng iya nga. Ang yaya for record purposes para sa insurance na. Oo, amo na Action Eric. Amo na ng punto, ya. Amo ng punto. Ang iya di man nabungguan motorcycle. Gani. Ang naguba diri ang iya nga ano sa natuo bala nga bahin siya nga bumper. Ang front gate mismo sa salakyan. Oo, gani. For record purposes ang tawag. So far, amo ni ang pilaman ka mga nakuha natin yung mga information, detalye sila karon sa pagpanumbalik mana sang patrol. Kasi syempre, kung may makuha pag kita sa karon mga event kun kaisa nga ginuha. Samtang nagapadayon man ang aton yang programa pahayag sa kahanginan. Correct na sa patrol, una sa balita na sa aksyon ang defensor. Sa Bacolod, Action Radio. Salamat, Kid. Aksyon ang Defensor. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol! Salamat, Kid. Aksyon, mamang ang Defensor. Sa imo sa nga report live, gikan dira sa Patrol to sa to sininga Crosswind Patrol ang sitwasyon sa Metro Bacolod, no? Tod man, no? Ano tabo na sa Corazon Locsin Monterribano Memorial Regional Hospital man. Dingutan ginilang media nga makakuha sang access of information. Do hindi man na guro gid budlay ang ginahimo namon nga pagkuha sang balita. I mean, wala pa kami nagapasabad sa inyo dalang operasyon, no? Salamat mga ang mga pamilya sa mga biktima da kung kaysa hindi nakabalo nga arak ng ilang himata, nabungguan, natiruan, nalampusan, nabunan. Tungod sang mga media nga nagakuha dira sang information sa mga aksidente dira sa logbook sang security guard, at least napalabot sa pamilya ang mga nagakalanabo nga mga kalabanan ginadala dira ang biktima sa kalain-lain nga mga aksidente kag insidente. Kuli nga balik liwat sang management sang Corazon Locsin nga makakuha dira sang access or balita naman lang ang mga media dira sa
Corazon Locsin. Ito sa tuod lang ka saka di gani ang pila ka mga nagro-brother sa Corazon Locsin, no? Mga nagapaksyon diri nga amuni ang patay nga si amuni hasta subong wala maklaim siyang pamilya. Or if not, may ara dala nga Miss X, Mr. X nga napatay nga wala sang identity ti pagi sa Aksyon Radio ginapanawagan nila diri. Bisa sa description naman lang, muna bla. Ang guwapa tali, buligay lang. Buligay ang media, buligay ang ospital. E para mapatasig ta ang access of information na kinanglanon sa aton nga mga tagpanamati nga base isa dira sa mata nila, ara dira sa inyong ospital kag nagakinanglan sang bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Papuli nga matagaan ni atensyon ni Dr. Drilon, ang Chief of Hospital dira sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. May mga limitasyon mo niyang media kung magkuha gimanda balita mo. Kag ginasunod man namon actually kung anong mga policies nga gusto niya matabo. Pero sa pagdingot, kapag dumili sa media nga magkuha sang balita dira sa inyo, ito ako din ako na kumporme. Kubay dapat guro nga tagaan limitasyon ng media sa mga bagay nga mga policies nga gawin na patuman yun dira. Kung sila nga bing ang media hindi nyo patagaan balita dira para lang magkuha sa inyo dira nga record book. Hindi na ginaman na guro tsakto. Ang ginakuha pa na mo niya 5W kasama lang kay H mo. Kawa na siyang ibanda. Kung may mga pamilya dira nga gusto ya kagluyag lang magpinterview sa radyo, sa TV, be it. Nga dingutan mo ya magkuha dira information ng media sa hospital daw. Ako hindi na ako nakonforme. Hopefully, masolusyonan ini ang patagaan ini isang aksyon ni Dr. Drilon. Observation report ni Aksyon ang Defensor ginadulong sa Kalawansang Life Extension Clinic. Gusto niyo libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa iladikalidad nga mga medical doctors. Kadtui pamasari dira ang Aksyon GA Esteban Building, ara din ang opisina sa Life Extension Clinic. Kadalaman mismo sa Life Extension Clinic, mabakal ang pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone. Rekomendado sa mga medical doctors, damo sa balatian nga gandara, damo mas actually balatian nga napayo. Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3 amo na siyang bali ang produkto sa Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di nga butika, ilabi na sa tanan nga branch sang Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulot sang vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa iladikalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto ng vitamin D3, kadtui, pamasari, daranaksong, GA Esteban Building, ara na opisina, sang Life Extension Clinic. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Life Patrol! Ang ini mga bayan sa ato sa paglagad observation report ni Aksyon ang Defensor, ginaduro man siya sa karwasang Santon Plus Coffee Mix. Kita nga mga Pinoy mahilig mga pangape, aga ugto hapon ko isa gabi. Kung sa reklamo ta sa kaasinta, sunab-sulok-sulok ta. Para sa ato nga mga coffee lovers, hindi na ninyo inapag problema eh. Kaya ari na ang Santon Plus Coffee Mix. Ang kafe ngayon mo sa soya, Santons kag balonggay. May kafe ka na, may bulong ka pa. Tinano pag ginahulat mo, magbakal na sa Santon Plus Coffee Mix sa pinakamalapit na tindahan sa inyo nga mga lugar. Lagi
laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol! Arigli ang atong nga mga tagdaogo sa week number 4. Week number 4 nga promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Ari ang nakakuha sa nga premyo, cash prize. Congratulations kay Charlie Huntong, sang Purok Boulevard, Barangay 13, Prop of Porchisia, Pride Detergent. Arturo Binyas, Purok Litsunan, Barangay Kabog, ay isa nga Prop of Porchis, Smart Dishwashing. Kaga ikatatlo si Filesi Marie Salva, taga Gardenville Subdivision, Tangob, Smart Dishwashing. Ay isa nga Prop of Porchis. Ari naman nakabaton sa nga Gipax. Congratulations kay Mierna Pastera, San Purok, San Roque 2, Sandumanan. May sila nga Prop of Porchis, Smart Dishwashing. Ikadua, Maria Rona A. Sambitan, 8 Lacson Street, Barangay 7. May sila nga Prop of Porchis, Pride Detergent. Number 3, si Mary Pon Montifalcon, taga Purok, Maghiliugyon, Barangay 35, Smart Dishwashing. Ay sa nga Prop of Porchis. Ikaapat, si Mauro Martir, NHA, Barangay Panokoy. Ba, para daw gusto to Mauro Martir ni Blamo. Ay sa nga Prop of Porchis, so Smart Dishwashing. Ikalima, Celia B. Bermeo, sang 4th Road, Aluna New Extension, Barangay 35. Ay sa nga Prop of Porchis, Smart Dishwashing. Ikanom, Marilyn Tolentino, 4th Road, Aluna New Extension, Barangay 35. Ay isa nga Prop of Porchis, Pride Detergent. Wow, puwerti. Ikapito, Rosalia Del Reo, Phase 1, Block 8, Lot 106, NHA, Barangay Panokoy, Giapono. Ay isa nga Prop of Porchis, Pride Detergent. Ikawalo, Sinaida Tobong Banwa, Phase 6B, Puro Kawayan 2, Barangay Dumanan, yung nga Prop of Porchis, Smart Dishwashing. Ikasyam, Rodora C. Magnad, Kawayanan 2, Sandumanan, Prop of Porchis, Pride Detergent. Ikapulo, si Florentina Palsario, Florentina Falsario, Alunan Baybay, Bacolod City. Yung nga Prop of Porchis, Smart Dishwashing. Congratulations sa mga nadaog. Sa wala nakadaog, better luck next time. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Sa Siligaman, check na nga ito sa nga report. Kika na sa ito sa correspondent. Ito na ang report ni Aksyon Tam Monforte. Lutawhay ang area ni Nonoy de la Cruz ba? Ni Roger Gutib, ni Percival Villamor, ni Nonoy de la Cruz. Tawhay silang area no, ni Stephen Presquito. Medyo magamong-gamong area yan na Tam Monforte. Kaya isa ano, kung sa mga bingo ni Solo Butong mo. Solo Butong ni Tam Monforte. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Yari sa Aksyon Tam Monforte. Line number 3 sa report. Tamang gabi. Tam, please come in. Yes, Aksyon Eric, nakita na ang biktima sa pagkalumos iya kahapon, Pebrero 28.
Sang pasado alas 11:30 kahapon, aksyon Eric. Kaga nagabihan, agahan ang mga nag-rescue sa iya, mga Coast Guard, katapos ang kapulisan, kag bisan pa mga kaparyentihan sa biktima nga amo iya si Godofredo Gonzaga E. Villacarlos alias Fredo, 66 anyos, single kag residente iya sa Porok, Taguhangin, Barangay Paraiso, Siyudad iya sa Sagay. Kaga kaina aksyon Eric natigayon nga ma-recover ining lawas sang biktima pasado man alas 11:30 sang aga, Pebrero 29 to 2029 o kung 20, kagabangod sini aksyon Eric ang mga kaparyentihan mismo iya sang biktima amo ang naka-recover sa iya, kaga ang distansya sa iya nga sa iya nalumsan sa din siya nalunod mga more or less mga 150 meters digto siya nasapwan iya sang iya paryente, kagupod man sang mga Sagay Rescue. Kagatapo man iya sang kapulisan sa pagpamuno ni Police Major Antonio Benitez Jr. Amo gid ang nangamot ni kahapon agod nga sa pagsalom sa pagpangita sining nabitan iya nga biktima nga mo si Godofredo. Kagati masadya pa ni kahapon kay nalunod ang sakayan inasakyan niya sang hipi sang Sagay upod sa kay Kapitan Pete Flores sang Barangay Paraiso. Pero kaina pasado las 11:30 na tigayon nga makita ini sang iya relatives ining biktima nga sa diin amo na no burot na ang medyo ang tiyan kag dala ini kaina naman sa Niniel Funeral Home agod nga mapatigayon ing post-mortem examination kag ang pag-imbalsamar sini. Kag bangon sina Eric na tigayon naton nga makuhaan kay na ang iya nga utod nga mo si Morina de Jose. Kag amo ning panaysayon sa iya nga utod kay na aksyon Eric. Ano tabo sa kay manong Godofredo kahapon? Bali 7:30 nagalin siya sa balay tapos nangayog siya. Pagka mga 11:30 wala na siya kapuli sa balay. Tapos nangaran-karan na ang mga tao kay makato na sa ubos kay pangitao na siya. Tapos wala gid siya nakita. Tapos hasta naghapon ti ako kay nagaobra ko sa Sagay ginkatuan ko sa umaga ko nga mapauli ko no kay wala ka puli akong magulang. Tapos pag-abot namon dito nagdiretso kami sa suba ng damo ng mga tao nag mga rescuer nga magluwas sa iya wala gid siya nakita. Tapos ganay sila anday Kapitan Pet nalunod pagganay sila sa pambot pagsakay nila. Tapos nang pagkahapon na wala gid sa gapon nakita nagpuli sila ni Kapitan Pet. Pero kami ara lang kami na gapon sa suba kaya amon sa ginbantayan. Pagkagabi nagpuli kami kananyapon tapos balik naman kami dito. Pagbalik naman dito amo man gapon kaya ako mga relatives salo man sa iya kay paunas tapos wala gid siya nakita. Tapos pagkagabi na nagpauli kami sa amon mga pila lang to ka oras pagkaaga balik naman kami. Pagkaaga ang mga San Agustin nga mga tanod niya iban man nagkadto naman nagsubay nagsakay sa pambot tapos wala gyapon siya nakita pagka mga aga siguro mga alas 7 or alas nagkadto sila ni Kapitan Pet sila dala sa rescuer nga ila naman sa lumon dito nagpatunga naman sila kay ilagin pangita tapos kumo kay damo ko relative nangita damo sila ang nakakita ang akong relative sa taga-dira man sa amo nahikapan iya kamot sa ubos ang kanipaan kamot to pero dali lang ng mga amo lang ni siguro ang taon na sang na siya iba na amo to action Eric ang pagpalayag iya aton interview sang iyang utod nga amo si Morina de Jose. Amo ni action Eric nga natigayon naton nga makuha ni kaina ang iya utod sang paraysayon bangod nga amo ni ang iya bata o pud sining iya nga utod nga si Godofredo amo yang nagpangwa kayog sa nahinambitan niya nga suba sa Mugaan River pero amo ni nga nalunod nalumos
kaga mayo pinatigayon nga ma-recover kay na iya nga patay nga lawas. So kinadtuan nato ni kay na dito sa ila sa Purok, Taguhangin, Barangay Paraiso para nga makuhaan gid sang pagpalaya gining utod kung ano gid ang natabo sa iya nga utod nga nalumos. So suno pa sa pamilya kag sa investigasyon sa Police Action Eric, wala man niya sing foul play nga natabo sa pagkalumos sining biktima. Amo na aton madala nga mga report Action Eric sa aton nga mga abyan dira sa may Morsia kay Pastor Danilo Sapanta upod iya sang iya bugos panimalay nagaporok-orok gid sa pagpamati sa Action Night Patrol ginatamyon aton sing mayong gabi aton dira nga makabyanan, espesyalmente kay Pastor sa Danilo Sapanta. Amo na aton madulong nga report gikan diri sa syudad sang Sagay. Action Tamon 14 ng report na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol! Salamat, Aksyon Tamon Forte, ang imo sining balita. Police report, ginatulo naman sa iyo sa karawan sang DTX 500 capsule. Sa imo sining pag-exercise, hindi makalipat nga mag-detoxify. Tumar adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Kaya ang DTX 500 capsule, nagatinlo sa imo sining dugo, nagasilig sa mga impurities kag toxin sa imo sining atay. Ini man nagabulig panubo sa imo sining blood sugar, bangod sa organic compounds nga vicin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga taas ang kolesterol, mataas ang blood sugar, bangod sa diabetes, para madula ini tanam, tumar kita adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Ang balita mo ni Action Tamon Forte, gradulo man sa inyo sa Kalamansang, Santon Plus Herbal Soap, may antibiotic pang depensa sa mga germs, viruses, kag bakterya. Santon Plus Herbal Soap, epektibo batok sa mga katol-katol-arikis, punggo, drop, up, ringworms, caspa, body odor, kagiban pa nga mga skin problems. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price. Mabakal sa mga butika. My God, I hate trucks. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! May gabi sa kay Police Major Mel Sarona. Sa kay Police Major Ramel Sarona. Sir, may gabi dira sa imo. Nakit ayo to kulikin nga nagatulot tindog sa gwa kay sa imo pod kay Action Albino. Way kay sir nagbugno sa akon ba? Ngali kasi dito ko seryoso kuno sang istorya na mo ni Action Albin. Way sir. Amo istorya nga do labay-labay to. Again, sa kay Police Major Ramel Sarona, sir, may gabi dira siya mo kamay lang nga pagpaurok-urok, no? Sa kay Roming Guanzon, Roming Guanzon dira sa hindi ni Roming Guanzon yung nga kuha na kay patay na to si Roming Guanzon yung former congressman, no? Niya si Roming Guanzon plus sa guard niya nga paurok-urok na kadagabi siling ni Manong Mario kag ni Manang Linda Verdi Frado, no? Si Manong Emil kag si Manang Nilida Lopez and family nagapaurok-urok gid sa Action Night Patrol. Kay SB member Henry Boy Gregas and family, kay pari Nono Agisando and family, dara sa kawayan nagapaurok-urok gid sila, no? Sa kay Mr. and Mrs. Ernie Encarnado and family, Toto Junior Tornea, kay Madam Connie Delfrado, kami ako dala pamilya Berry sa Barangay Araalalin kay Cathy Ver, kay Toto Noel Inson and family, happy listening. Sa Paglawang Belay siya ramang garanta sa si Primo ta Noel Magbanwa Lagos. Si Mr. and Mrs. John kag Ronaldin Solinap sang RG Sol Roping dira sa Carlo taga Porok-Urok. Mga bending boys na
sang RG Sol Ropin din sila Carlota gapa urok-urok din sila. Salamat kay pare John kay kumarita Ronaldin Solanap dira sa La Carlota City. Bangga Pacho Valladolid Walk Boys siling ni Nelson or ni Noel Inson Gata, may yung mga Walk Boys na sa Bangga Pacho Valladolid. Sila ni Yi ni Pomoseno may gabi kay Tita Bibing Severino kay retired police captain Dingdong Severino. Happy birthday sa kay Larry Villa Ispin, sang payaw binarbagan na rin kay Lawin Villa Ispin. Salamat kay paring Kenano sa guys sa Tokyo, Japan. Sa kay Mary Lo Catinoy, Milili Oligo, Rogeline Rehida Adlong, sa kay Cram Anthony Perian Di Maala. Sa paurok-urok gid sa Action Night Patrol, si Cram Anthony Parian Di Maala. Pretty Mahilom, may gabi dira, madam. Kay Toto John Mahilom da. Jan Alcoreza, sir, may gabi. Toto Samuel Castilla Ermita dira sa Valladolid. Sa kay Juan Roberto Nanet Dilioso Sr. Danilo Boscado. Salamat kay Toto Samuel Castillo Armita. Bitok Mokoyko, si attendance lang. Toto Binji Loksinda, may gabi Sa kay Toto ayan Fred Solas, Roberto Pinida Jr., Monserrat Balasubas, si Juan Glit, Toto Edmond, John Puentes Nicolas, salamat kid. Bitaw Traffic Bacolod, may gabi. Jonalyn Sibilia Pineda, Dongding Lu, para siya. Ari ko sa Pagadian City, direct ko lang Alisoso family, nakikinig sa FV. Thanks kuya, Glenn Ali Soso, kay Jean Hisolgon, sa kay Police Captain, my good friend Wilfredo Binuman Jr. and family. Sa mga kapulisan dira sa Banwasang EB Magarona, happy listening. Ito to William Frias, Manang Silindra, mayong gabi gid. Mr. Mrs. Ramon Caglilia Taton. Sa kay Mr. Mrs. Remo Caglarita Tampipi. Kay Toto Clark, dira sa may Gardenville sa Division Barangay Tangob. Madam Grace Fos, mayong gabi dira sa imo, ka God bless. JP Ahina, may gabi. Mr. Mrs. Armando Cabilas and family dira sa Canada, paurok-urok ilo. Pamilya Baligwa sa Barangay 7, Furok Tangkong, si Gamay, si Danil, si Bimbim Labin, kag si Ipi, kag sa kay Toto Drink, kag Inday Owen, Babes Baligwas ang nagatamyaw. Salamat gid sa pagbingbulahan ni Madam Grace Pus sa mga taga-Aksyon Radio Bacolod. Matik JP Ahina gamonitora. Jonathan Bayan family. Salamat kay Jenny Solgon and family. Sa Tango pamilya Tuhanda, Kim Rosalina nagatamyaw, kay classmate Erel Ibro, kay Maria Teresa Jimino Ibro, nagapaurok-urok man. Ikoko Bong Dilapas da, may gabi Mr. Mrs. Noel Bilhera, nagapaurok-urok gid. Si Madam Yuni Ferrer Bilaong, may gabi. Classmate, salamat gid. Merly Dolido Magallanes. Dr. Ronel Bilaong and family, happy listening. Mabel Estrubo from Hong Kong with love. Check attendance lang si Glenard Antiporta. Ariel kag Irene Adjon, alin kay Ariliano Adjon ang panamyaw. Regent Pearl Holmes Alihis, para si Milo Huyatid Amit, si Toto Agustin Barayoga Raman, si Carlo John Gorzal Bao gapa urok man, Toto Alvin Murillo,
check attendance lang. Regards lang ko kay Sir Binomas, ni Philip, paring kinalong sa gaya. Kay classmate Noel Tumangan, Ostrasda, may gabi. Kay classmate Rally Balbastro. May gabi sa mga taga Barangay 2, Poblasyon na Carlota City. Ako sekretaryo si Carlo Araujo, kag Barangay Administrator Jerry Tan. Alin ina kay Kapitan Jervy Advin Cola sang Barangay 2, Poblasyon La Carlota City. Always gid nga nagapamati kag nagapaurok-urok sa aksyon Night Patrol Program. Ari ang ginahulat sang tanan no? Ang resulta sang Lotto 642 kag resulta sang Lotto 655. Tamya ko lang akon pakaisa sa La Carlota City, si Maylin Miraiz Gamo Sabio. Barangay Paglaong Binalbagan, mga relatives namon sa Barangay Kaduaan Cadiz. Amontia nga si Femi Miraiz kag Castilier family, Iscabilias family, alin kay Jinky Dageya Montilibano Miraiz ang naga Tamiao. Ari na ang resulta. Lotto 6. Si Toto Gerald Hardelesa ka monitor. Toto Gerald Hardelesa. 642 resulta, Lotto, jackpot price, wala sa manakakuha, 17.2 million pesos. Resulta, 642, 24, 39, 23, 10, 42, 8. Again, 24, 39, 23, 10, 42, 8. Resulta naman sa Lotto 655. Jackpot prize. Wala sa manakakuha, 57.8 million pesos. Resulta, 655, 8, 23, 19, 9, 49, 28. Again, 8, 23, 19, 9, 49, 28. Ayos? Ang akong kumari nga gwapa, way galubad, way nagapudis, IB Hong. Mads, musta ka da? Musta si Ihada? Si Ampay, ngayon isa ni si Ampay, si kumari ko IB Hong. Mare, may gabi na si mo. Sa mga Hong family dira sa Valladolid, may gabi ha. Kay Tutong Hong, sa kay Gamay, sa kay Jutay, sa kay Ewoks. May dara nga pagpaurok-urok, no? Sa Emilia dira, may gabi gid, no? Si Inday Iden Abuso, raman ka paurok-urok pa ho. Dahil tulog na gabi na. Lisa Ramos Ilon, araman check attendance na. When we come back, balik ka report sa ato sila nga Patrol 2 with action and defensor. Pagkatapos lang sa ato reportante nga mga pahibalo.
na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pinggan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Balik diri sa tabagan may kabidara sa kay Mr. Arnel Binares Senior kag Toto Arnel Binares Jr. Nagapaurok-urok gid as always diri sa atol sininga pagpangalaga. Balikan ta si Aksyon ang Depensor sa Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Aksyonan, please come in. Aksyon Eric, nagpadangat sang reklamo ining duwaya ka mga persona atok diri sa kay Jaden Gutierrez legal man ining pangidaron sa area naman ini Aksyon Eric sang JR Torres Subdivision sa Barangay Singkang Airport diri man sa syudad sa Bacolod. Mga tagreklamo dahil kilala sa ilananday Michael Anthony Fuentebella, 28 anyos, Ben Fahad Ampatuad, 18 anyos, pareho man ining residente sa nasambit iya nga lugar. Personal ini sila nga nagpadulong sa police station number 8 agud i-reklamo ining si Gutierrez angot sa ginaligar mga ginhimo bala ni Aksyon Eric pamahog. Una sini iya nga ginhimuan or pamahog abi ning si Michael Anthony. Ang iya drigin pahayag Aksyon Eric siguro may nasuya sa abi sa mga akto man sang sining mga complainant. Kasi siya iya nag-react samtang ginarevolusyon siniyang iya nga motorsiklo Aksyon Eric ginhambalayan niya iya sang tinaga nga ikaw isog kagid lingkod pa kamuya dugay na kudi amo na palayag sa kay Michael Anthony isog di mo ning palayag ni Gutierrez Aksyon na Eric ginaligar pa ni Michael Anthony nga ining si Gutierrez ginaligar, nagbunot pag Aksyon Eric, wala na identify kung ano nga sahi isang armas, kagintayaan siya. Lain pag Aksyon Eric, dugang pagid nga palayag man, pahi naman iya sang isa pagkatagreklamo ining si Ben Fahad, nga pagkatapos sa tong insidente, nga pagtaya niya, kaginhambala niya sang amo tong matinaga si Michael Anthony, 2 ka minutos, Aksyon na Eric ang nagdigad sang naghahalin ini sa kay sa iya motorsiklo. Pagkadugay-dugay nagbalik, ginhaboy sang bato. Igo ining si Ben Fahad sa iya nga likod. Resulta naman injury sa bahay niya sang tagreklamo ining si Ben Fahad. Ason nga ila inigin pa blatter kagati na tabo ini mga launa just kay na sa nga kaagahon dito man sa area sa nga
sa bahay naman iya sa Bangga J.R. Torres Subdivision Okay. sa Barangay Singkang, Action, Eric. Mhm. Sa ibang pa nga balita, sa area sa Police Station number 4, na-mention ko man kay Ina, for record purposes, ang ginhimo man si ni Maria Singrid de Vinegracia, 26 anyos, kaga pumuluyo ini sa inyo paniho. barang Panokoy Village, Ay, Barangay gali. Panokoy. Personal man nga nagpadulong sa area sa Police Station number 4, kag ti nag-ayo ngay record, nga natabo nga mga alas 10:23 sa aga, samtang nagasakay or nagamaneho ini siya sa iyaman nga personal nga salakyan. Galing kay ti na aksidente na Uy. sini ang isa iya ka scooter. Aha. Ginamaneho naman ni Abby Fuentes, 19 anyos. Pero ti niya kapundo lang man niya ang scooter. Oo. O galing kay ti ang natabo diri Action, Eric, na damage sini ang iya nga natuo nga rear bumper. Uy. Ang front or atubang mismo sang salakyan. Di siya man yan nagmaniobra. So for record purposes gid man ang ginhimo ya. Gani man. Oo. So far Action, Eric, mo ni pipila man yung mga nakuha naton nga mga impormasyon. Letter entry nga nabalhag iya sa mga kapulisan diri man sa palibot sang syudad sang Bacolod. Next na sa patrol, una sa balitaon. Ay, by the way, mayong gabi ilang nagali kay basi pala magsunggod ni sa sakon. Sino na? Sige, di ba rin nga muno sakon? Oh. Ang may mapaglit lang sa kunoa. Sa family Luxindra sa Glendale Home sa Barangay Granada, monitor sila sa bunga gabi kay nung Mark Jason Luxin. Okay. Ang classmate ko may isa sa UNOR sa una. Sino? Nung Mark Jason Luxin. Amo nang classmate mo sa sa nga lugar? UNOR. UNOR. Classmate ko sa sanguna. Pero nang sa isa lang ka-subject, pero ahead din sa graduate. Okay. Sige, mayong gabi lang dila sa imo nung kag sa imo man pamilya Luxin nga naga-monitor suwang iya nga gabi. Alright, sa patrol, una sa balita na sa Action and Defensors. Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat an may gabi dira sa kay Police Captain Elmer Bonilla. Mapisan nga hepe sang station number 6. Upod sa iya nga mga K9 sa kay Engineer Emmanuel Mawe Miraflores Quales and family sa Qatar. Happy listening. At si kay Inday Judith May Barayoga. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sa ligabanon ng Action Patrol Program. Magatakop ini temporaryo. Balik ini sa Lunes, same time, same station. Pero sa Lunes, mapahuway ko anay. Balik ko yung Martes, Rubber Boy na sa Lunes, matay cover sa program ta. Sa gabi, no? Ato sa lima patrol unit reporter sa Action, kanapalakan kagabi sa Action Tamon Forte, Action and Defensor, of course, Action Alvin Grab, ang atong kapiloto sa Patrol 2, Crosswind Patrol, New Center Action and Defensor, gyapon, pero ang naburo sa iya, si Action Marlon Hinavea, si Loverboy. Technical partner, Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera, backup kay Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, lighting expert Sir JM Baiki. Transmitter Control Tower, Barangay Talok, Sila Sabaco, si Broadcast Engineer Edward Barico, back to back kay Security Guard Rene Cordova, sa ngalan sa mga station manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Professor Rex Cantong, ang lagad ang Korban Action Night Patrol Program, Lunes, Top Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanong, nagkasiling adios, amigos, hasta la vista. Ayaw magkaripat antes magtulog, magpangamuyo, sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ang kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Happy weekend sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon
Radyo